Alas 5 na, One Western Visayas na! Alas 5 na, One Western Visayas na. Alas 5 na, One Western Visayas na! Yeah! Patuloy na nagbibigay serbisyo. Pag-asa at saya. GMA Regional TV. Kapuso ng bawat Pilipino. Ini ang GMA Regional TV 1 Western Visayas. Mayong hapon ini ang One Western Visayas. Masaligan, sadsaran sang kamaturan kag wala sang ginatampikan. Ako si Attorney Cedric Cabaluna. Magadulong sa inyo sang pinakadako kag komprehensibo nga mga balita sa Kabisayan nakatungdan. Caitlin Revilla, live sa GMA Broadcasting Complex sa siyudad sang Iloilo. Mga kapuso, ako naman si Adrian Prietos, live sa GMA Bacolod Station. Mga balita nga tututukan sa One Western Visayas. Western Visayas magpabilin niya sa idalom sang community quarantine, rehiyon nalakip sa modified GCQ. Eksperto ginlatag ang sitwasyon sang rehiyon, hugot ka pagbantay sa makabig hotspot areas, ginaduso. Detachment sang KAFGO sa banwa sang Haniway, Iloilo, ginharas sang mga ginapatihan katapo sang NPA. Number 1 most wanted, patay sang inserbihan sang warrant of arrest. Bagyo, mas nagabaskog pa, posible nga magapabilin sa pungsod tubtob sa masunod nga semana. Matapos ginlakip sa low-risk area sa COVID-19, Western Visayas ikapay dalom na sa Modified General Community Quarantine umpisa Mayo 16 santo sa bagong anunsyo sang Interagency Task Force for the Management of Emerging Infectious Diseases. Modified General Community Quarantine sa rehiyon ginakabig sang Regional IATF nga sabat sa hingyo sang kadaman sa mga local government unit. Guidelines sa idalom sa Modified GCQ gikan sa National IATF ginahulat pa. Si John Sala nakatuto. Ginbago ni DILG Secretary Eduardo Anyong nauda nga pahayag ni Secretary Harry Roque kahapon nga low risk area ang Western Visayas. Sa din hindi na kinahanglan pa ipaidalom sa General Community Quarantine o kung Enhanced Community Quarantine santo sa Resolution number 35. Kay na sang aga ginanunsyo sang DILG nga tanan nga low risk areas ang ipaidalom sa Modified General Community Quarantine kalakip ng Western Visayas. Bago pa man inigin anunsyo na kapabutyag na sang pag-alang-alang ang pinaka mga LGU in kaso nga malift ng community quarantine sa rehiyon. Buta ginakabig ini nga sabat sa Regional Interagency Task Force sa ilang ahinyo. In other words, wala na sang area sa bulog ng Pilipinas na wala sang quarantine measures. Ara niya po ng quarantine measures by way of the modified general community quarantine. Bisan sibilya nagapati nga ang pagpabilin sa community quarantine sa rehiyon ang sabat para may dugang pangation agud matap ng paglaptas ng COVID-19. Ay pagsinangman ang na magpang-alang-alang ang atong mga local government units. Isa doon nanti ang atong local government units. Siya ang nakapaluligan ng sitwasyon sa ground. Ang probinsya sang Capiz ang unang naghatag sang sulat sa RIATF na tuhoy sa pag-alang-alang sa paglift sang GCQ sa probinsya. Suno kay Governor Contreras ang padayon nga pagpatuman sang Modified General Community Quarantine ang pinakamaayong tikang para matapta ng pagdugang pa sa mga nagapositibo sa COVID-19. Medyo mabulayan pa siguro diri, no? Hindi lang Capiz kundi ang bilog ng Region 6. Kung ma-overwhelm kami sa kadamuon sa magsulod diri, wala pa kita ka-preparar sa miskin sa aton nga mga mass testing.
Magasapo subong nga adlaw ang RIATF na tuhoy sa mga pagsulundan sa modified GCQ samtang ginahulatang guidelines gikan sa National IATF. Upod kay Sirido Duque, John Sala, 1 Western Visayas. Mga alkalde sang probinsya pabor nga igapabilin sa community quarantine ang probinsya sang Iloilo. Mass testing ginaduso. Ining gintutukan ni Daryl Sarmiento live. Daryl? Said indiluyag sa mga alkalde sa probinsya nga mangin kampante sa away kontra COVID-19, butang nga ginapaboran sa mga ini nga padayon nga ipadalom sa Modified General Community Quarantine ang probinsya. Antes pa man ginbag-os ang IATF ang desisyon sining ipaidalom sa General Community Quarantine ang bug-os nga riyon. Una na nga nagpahayag sang pagpamalabag ang mga alkalde sa probinsya nga i-lift ang community quarantine bangod man sa peligro nga dala sang COVID-19. Kay kanugon gid ko bisang kayod naton sang pabukot ko nga duha ka bulan kay ako kaagi bukot mo bisan sawa ko hindi kabukot sa akon mo. Pero si Corona, nakabukot sa akon. Kag it's really a painful experience. Sa banwa kalimod yan, in fact, I already make a plan, exact plan, na ginangot ko sa imo nga presentar sa amon, na nagligan nga meeting. That is why nga may exact plan na kami. Nga dapat mapabilin kami, ang amon borderline, mapabilin. Ang national provincial road ko, still, ang border checkpoint ko, pabilin. Ang ato nga quarantine procedure, sundod ka magyapon ang protocol. Ang ako nga market days, pabilin ka magyapon bisan 15 to 30 days lang. Ginpahayag man ni Concepcion Mayor Raul Banyas nga nagpositibo sa COVID-19 ang iya kamanghuran nga bata nga nag-obra bilang nurse sa luwas ng pungsod. Gani, kung siya ang pamangkoton, luyag sini nga iduso ang mass testing antes pa man i-lift ang lockdown sa pila ka mga lugar. We can only be effective in the isolation, contact tracing, treating kung may testing kita. Sunod naman kay Governor Defensor, magapabilin nga hugot ang pagbantay sa mga borders ng probinsya kag pagpatuman sa mga pagsulundan kontra COVID-19. But we're not really very sure because hindi siya conclusive mo. Why man kita kabalo ko ng batasan, we had not have solved the riddle of the positive asymptomatic. Nobody understands that. Hindi ko di mas mahiging butang talang sa sigurado. Samtang ginanunsyo man sa gobernador nga mayara pa sang third tranche sang financial assistance sa mga banwa. Liwat ka maghatag ang provincial government sang tag-1 milyon ka pesos sa kada LGU agud gamiton sa away kontra COVID-19. Sa natala nang magpagawa sang bag-ong executive order si Governor Defensor Jr. na tuhoy sa mga pagsulundan sa pagpaidalom sang probinsya sa modified GCQ. Said Daryl, anong plano Brown ng gobernador sa mga natipon nga mga opinyon halin sa mga local chief executives ng probinsya? Sad kagina na pagkasugtan man sa aton sini nga mga gobernador kaupod ang mga LMP nga sundo na lang ang ila sini nga hingyo nga ipaidalom sa GCQ ang aton sa modified GCQ rather ang probinsya sang Iloilo bilang nagakakulba sila kay kung pahanugutan lang ang mga pumuluyo hindi kay sila magduwa-duwa nga magwa sa ila sini nga mga panimalay rason nga nagataas ang risgo nga makakuha sila sang virus nga COVID-19. Said? Madamang salamat, Daryl Sarmiento. Bacolod City LGU magatuman sa rekomendasyon sa National IATF nga ibutang sa Modified General Community Quarantine ang syudad. Ining balita ang aton gintutuka. Sa Barangay Banago, Bacolod City, nagpagunting na si Ricardo bilang pagpanghanda sa pag-lift ng ECQ sa syudad. Nakulbaan man, mas luyag kuno sini nga makabalik na sa obra para maipakaon sa pamilyang apektado sa kapinduha, kabulan nga naka-quarantine. Adrin ako nagkadto siya, kaya hindi na magbantala, ba na mo? Sa pagtakop ng ECQ sa syudad sang Biyernes, ginalauman ang mas mahapos na transaksyon sa negosyo kag serbisyo medikal, subong man ang pagpangita sang palangabuhian. Kaangay na lang sang ini nga pamilya sa Barangay Granada nga diskarte ang pagbaligya sang bingka agon may pangpian-pian sa galastuhon. At dapat kuan ng pisan. Ako tob sa tamaran na ulat lang amo sang ayuda, kung wala kamo ayuda mangakig pa. Kay nasang ugto sang ginanunsyo sang IATF nga ipadalom sa Modified General Community Quarantine ang syudad sang Bacolod. Dalayon pasigapon ang atong pag-andam and we will soon
give you details as the soonest possible time. Una na nga naghingyo si Governor Eugenio Jose Lacson sa IATF nga extend ang GCQ sa probinsya tubtob Mayo 31 para mahatagan sang tion nga matapos ang ginapatindog nga COVID-19 biotesting laboratory sa Teresita Halandoni Provincial Hospital. Ginakahangawaan sini nga sa liwat nga pagbukas sang borders, puerto ug airport hindi maimplementar sa maayo ang quarantine measures ilabi na sa mga magbalik sa probinsya gikan sa iban nga lugar. Upod kay Reynald Castillo, Adrian Prietos, 1 Western Visayas. Medical community sa Iloilo City hindi mag-downgrade sa ila triage procedures. Outpatient department dapat magpanghanda sa posible pagdamo sa mga outpatient sa mga ospital. Si Zen Kilantang nakatutok. Nagpabutsyag sang pagkahangawa ang medical community sa syudad sang Iloilo sa ginpatigan nga sinapol kahapon nga ginpangunahan ni City Mayor Jared Tranyas ini kasunod nga pag-classify sang Western Visayas nga low risk area. Subong adlaw gindeklara nga tanan nga low risk areas ipaidalom sa modified general community quarantine. Suno kay Vice President for External Affairs Iloilo COVID Task Force Dr. Patricio Palmes, ginrekomenda sa mga hospital administrators nga ubuson ang tanan nga mga frontliner nga ipaidalom sa RT-PCR test ilabi na nga sila ang may dako nga risgo nga matapikan sang COVID-19. 50% pa lang ka mga doktor, nurses, medtechs kag medical staff ang napaidalom sa mass testing. Suwestyon naman nilang hatagan sang poder ang mga barangay officials sa pagpatuman sa mga tikang, kapareho sang paggamit sang face mask kag pagmintina sang physical distancing sa ilan na sakupan. Dugang pa sang task force, doble ang pagpanghanda sa mga ospital, agud malikawan ang second wave sang COVID-19 kag padayon ang pagpatuman sang triage procedures. The same yapon ang ilang atubang sa mga pasyente. Wala sila nagaplano nga i-downgrade nila kag ipagustuhan na lang kung sino magsulod. Very strict pagid gihapon kay for the next 2 to 4 weeks obserbahan naton kung ano ang pattern. Magluwas diri ginapahanda man ang outpatient department o kon OPD sa tion nga magdamo ang mga pasyente. Usually nagabaha ang pasyente kay libre ang konsulta mo. Pero sa amon subong sinigi na planuhan sa amon hospital sa mga in charge sini diri nga mga medical personnel, doctor, nurse, etc. No, nga nagaubra kami sa bunsang plano how we are going to handle. Liwat naman nga ginpahanumdum ang publiko nga masami nga maghugas ang kamot gamit ang tubig kag habon agud makalikaw sa virus. Upod kay Romel Porquia, Zen Kilantang, 1 Western Visayas. Health expert nagapati nga sarang na malif ang pila ka restrictions sa mga lugar sa Western Visayas. Apang nagpahanumdum nga ipabilin sa gyapon ang hugot nga pagbantay sa mga makabig hotspot areas. Si John Sala nakatutok. Base sa pagtuon sa grupo ni Dr. Philip Padilla nga Think Well Philippines, kung basihan ang datos ng COVID-19 track sa reyon ang R0, ukon kasang karon sang paglaton sa isa kabalatian ang yara na sa 0.99. R0, kinalantaw na ang magic number dira 1. Kaya kung magtaas siya sa 1, ang sayuron sina nga ang virus naga-divide siya dasig. Diri sa Western Visayas, halos less than 1 na siya, 0.99. So the 1 man siya gyapon. Pero kung lantawin mo sa ibang nga probinsya, mas nubo pagid, may ara 0.8, may ara 0.95. So ang like for example, Antique, Aklan, kag Guimaras syempre 0 kay wala sila ya kaso. So kung lantawin mo ang datos, nagganubo na gidman. Bangon sini nagapati si Padilla nga sarang na makatransisyon ang rehiyon sa new normal. Kag sarang naman nga malift ang pila ka restrictions magluwas na lang sa mga makabig nga hotspot areas. Kinahanglan man tutukan sa mga LGU mga overseas Filipino workers nga nag-abot sa rehiyon. Mangod kun basihan ang datos, 27 nang nagpositibong repatriate sa din ini ang pinakamataas sa rehiyon. Nalan ang balanse sa isa ka LGU kung ano gid ang gusto nila kag anong sitwasyon sa kada LGU. So ang rekomendasyon ganin namon based sa amon nga policy paper number 2, although lifted na ang ibang restrictions sa Western Visayas, may mga banwa pa yang hotspots or may area sa Iloilo pareho abis ang Arevalo nga may nagsaka o damo na latnan. Ginklaro man ni Padilla nga apisar yara na sa malapit isa ka katosang positive 19 cases sa riyon, hindi dapat magkabalak ang publiko bangod kun basehan ang patient to facility capacity. Makasarang ang Western Visayas. Ang aton nga occupancy rate sa aton quarantine facilities less than 30%. So may space pa para sa mga pasyente kung kinahanglan gid man nila confinement. Dugang pa ni Padilla nga kun basehan ang national data apisar nga na-flatten ang datos sa mga nagapositibo sa COVID-19. Mas maayo nga tinguan sa gihapon nga ma-zero. Okay gid na kay na-flatten siya pero damo pa ulubrahon
para isiro ta na gid siya. Panawagan sa mga health experts nga mag-transition man o kung magpabilin, dapat nga mag-aligmat ang publiko kag sundon ang health precautions. Upod kay Cirilo Lintuque, John Sala, One Western Visayas. Iloilo City Mayor Jerry Treñas liwat nga ginduso ang One Panay Community Quarantine agud ma-harmonized ang pagsulundan nga ginapatuman sang tagsa ka local chief executive sa isla. Ini ang una na nga suwestyon sang alkalde agud makahuman sang One Panay Executive Order nga lalangay sa mga kaprobinsyahan. Pinaagi sinihilway ang mga residente sang Panay nga maglibot sa isla nga wala sang restrictions. Liwat ini nga propose ni Treñas matapos nga ginlakip sa low-risk area ang Region 6 o kunyara na sa Modified General Community Quarantine ang rehiyon. Sa Bacolod City, suspect sa kaso ng murder, kaginat-kabig most wanted person sa Bacolod City Police Office, patay. Matapos ginapatihan, nagbato sa kapulisan sang ginserbihan sang warrant of arrest. Ining balita, ngatod gintutok ka. Kakulbang nabatsyagan sa mga residente sang Purok Baybayon, Barangay Banago, sang nabatian ang lupok sang pusil, kag paglagsanay sang katapos ang CIDG Bacolod, kag ginapahayag most wanted person sa Bacolod City Police Office nga si Fritz Josanta, 29 anyos. Nakibot kay siling ko gani kanto kami to sa may basketaw na kulbaan ko kay basi maigo kami ba nang pili ang balay akon sinuya igoon. Pasado alas 4 sang hapon sa kinserbihan sang warrant of arrest sang CIDG Bacolod si Josanta sa kaso ng murder. Apang sa baylong magsungka, ginapahayag nagbato ini kag gintuyo pa nga magpalagyo. Bigla na lang sa bumunot sa baril niya. Tapos pinutukan yung operatiba. As a retaliation, pumutok yung operatiba sa warning shots. Dahil bawal kasi sa amin yung warning shots. Kaya once you are in imminent danger, mapilitan talaga pumunta. Pero nag-take over muna kami. Naglumpat-lumpat pa si Josanta sa atop-tob-tob nakitaan sa balay sang Purok Chairman nga dugoon. Pasalamat lang ko nga to at that time ang ako niya pamilya. Way tos babaw nga kada adlaw-adlaw arak ang babaw kay pertik init mo. Ginbawian sa kabuhi si Josanta matapos makaangkod sang igo sa idalom sang iya mata. Na-recover naman sang CIDG ang revolver nga ginapanagiyahan sini. Magluwas sa kaso ng murder, nalakip man sa drugs list ang barangay kag pulis si Josanta. Upod kay Reynald Castillo, Adrian Prietos, One Western Visayas. Sa Haniway, Iloilo, detachment sang CAFGU ginharas sang ginapatihan mga miyembro sang NPA. Si John Sala nakatutok. Kapin 20 ka maginapatian miyembro sang NPA ang naghara sa detachment sang Civilian Active Auxiliary o kon CAA sa Barangay Anhawan, Haniway, Iloilo. Sa inisyal nga impormasyon sang Haniway PNP nabatian sa mga CAFGU nga nakapwesto malapit sa Barangay Hall ang asod-asod nga lupok nga naglawig sang kapin 5 ka minutos. Pero ginklaro sang Philippine Army nga wala natigayon nga maharas ang detachment bangod tuman kalayo ang mga rebelde. The fighters of the New People's Army. It's because based on our assessment, there was no intention of pursuing our detachment. Ibig sabihin, hindi naman talaga sila ganon ka-decisive by character ang ipinakita nila. Wala man sang may na-report nga napilasan sa katapos ang CAA. Dugang panipansito nga posible pamaagi lang ini isang grupo nga mag-comply sa direktiba sa mga lideres ng NPA nga magdeklara sang all-out war sa katapos ang gobyerno. Ginakabig naman ni Pansito nga kaladlawan ang ini nga taktika bangod nagapakita lang ini nga nagahina ng puwersa sang mga rebelde. Well-planned na military offensive or yung tactical offensive that they are conducting. Upod kay Cirilo Lintuque, John Sala, One Western Visayas. Sa Barangay Don George, Bago City, Negros Occidental, 13 katuig nga bata, pilason matapos aksidente nga nalukpan sa armas lutang sa iya sinikaw galingon nga amay. Manugtulog na kuntaning pamilya sa aksidente nga nasipaan sang bata nga lalaki ang kalibre 38 sa iya amay nga nakatungtong sa katre. Naigo ini sa paa kagilayon man nga gindala sa ospital. Padayon naman nga ginapakita sang Bago City Police ang amay sang bata nga nagpalagyo matapos ang natabo ginhibalo pa kun bala may nagakaigo nga dokumento ang nasambit nga armas luthang.
Mas nagbaskog pagid si Tropical Storm Ambo samtang nagahulag north to northwest sa sidlangan nga bahin sang Summer Island. Sa karon may kabaskogon ini nga 85 kilometro malapit sa sentro. Base sa forecast sang pag-asa, buwas sa aga yara na ini sa Katarma Northern Samar kag Biyernes sang aga magalandfall sa Legazpi City, Albay. Nagpagwa na sang Tropical Cyclone Warning Signal number 1 ang pag-asa, partikular na sa portion sang eastern kag northern Samar. Sa Western Visayas, wala sang direktang epekto si Tropical Storm Ambo apang padayon nga maeksperiensyahan ang magalumon talag sa nga pag-ulan kag pagpanaguob dala sang localized thunderstorm. Ang agwat sang temperatura sa Iloilo, Negros Occidental, Aklan, Antique, Capiz, Caguimaras halin sa 25 degrees Celsius tubtub 34 degrees Celsius. 5 ka ido ginaligar ginhiluan sa Nueva Valencia, Guimaras. Sabado sang gabi sa nasapwan nga patay ining mga ido. Ginpayag sang tag-iyang ginhiluan ng mga ini. Lunes na sang naglabot sa igtalupangod sa opisyales sang barangay ang insidente. Suno kay punong barangay Josie Tinya sa barangay Santo Domingo. Posible nga may nakaon lang ang mga ido. Ginchekyar man nila ang CCTV kag wala sang may nakitaan nga makaduluda. Ginathag sang kapitan nga wala sang ginapatigayon nga dog elimination sa ila barangay. Sa karon, padayon ang pag-usisa sang kapulisan sa natabo. Gina-inform na sila nga ang ila obligasyon ginaya nga ihigsan. Pila ka mga driver sang jeep na budlayan sa bag-o nga regulasyon sa pagbalik sang biyahe. Ini gitutukan ni Daryl Marie Sarmiento. Ginalauman nga sa Lunes, balik pasada na ang mga pampubliko nga transportasyon kaangay sang jeep kag taxi. Apang hindi pareho sa nakaandan, 50% lang sang seating capacity sa jeep ang pahanugutan nga makasakay. Hindi man tanan nga makabiyahe, bangod 25% lang sang PUJ lakip ng modern jeepney ang hatagan sang car pass sa good makabiyahe. Ang taxa ka unit ang dapat kompleto man sa plastic cover nga magaseparar sa mga pasahero agud may social distancing. May alcohol kag regular nga gina-disinfect. Sa kadamo sang kinahanglan kompletuhon. May pila ka mga driver nga nagaduha-duha kung mabawi pa ang ila kita. Testa pa ibalik pa naman gapon masay mag 50% gapon. Gutom kami gapon mga pasahero sa mga driver namon di. Itungod sang atag nila kay distancing ng gapon 50%. Di wala magyapon magbiyahe kami gapon, wala magyapon igo, wala kami gapon ipakaon sa among pamilya. Sunod pa kay Arman, umpisa nagpuntatang biyahe na dulaan man sila sang palangitaan. Kag bisan pa i-lift na ang ECQ, hindi man sa gihapon makabiyahe ang tanan nga driver. Dako gid yung kapresyo magyapon sa amon, hindi pa kami kabuhi sa amon driver kay gaan lang kami sa 50% na pasahero. Ag isa pa ang magpa 50% ang pasahero, ang pamasahe among magyapon, hindi kami magyapon mabuhi sa among kami mga driver do bilang king lockdown magyapon kami. Sunod sa iklaw dahatagan sang oportunidad ang inatag sa kamiyembro nga makabiyahe agud makabawi man. Aton nga jeep nga mabiyahe andiri na sa kooperatiba sa amon nga coop ng WBTC, amon Western Visayas Transport Cooperative, no. Kung hindi ka member diri, hindi ka pwede makabiyahe, no. Kung striker kaya, hindi kaya kabiyahe. Pumunta ba doon, kadto ka sa LTPR, reklamo ka lang. Sa bahay naman sang taxi, 100% ang pahanugutan nga makabiyahe. Apang sunod sa Association of Taxi Operators in Panay, magadepende man ang ila pagbalik biyahe sa kadamuon sa mga pasahero. This would be dependent on the law of supply and demand. You know, if there would be a rider, then ang amon nga services is ready, to provide that kind of services. However, we have to look into these things. No, medyo somehow we would not be getting 100% sa subok. Upod kay Hans Desierto, Daryl Marie Sarmiento, One Western Visayas. Mga hepes ng police station sa probinsya sang Negros Occidental ginpaandaman sang tagpamuno sang NOCPPO nga kakson sa ilang pwesto sa tiyon malutsan sang mga nagapatigayon sang bula. Ining balita nga aton gintutuka. Sa tunga sa nagaluntan nga COVID-19 pandemic, 4 ka persona ang nadakpan nga nagapamulang sa Sitio Bingiga, Barangay 3, Himamaylan City. Ang operasyon ang ginpatigayon sang Himamaylan Police kag 2nd NOC PMFC. They are violating the rules on ECQ and even GCQ. Or even walang ECQ or walang GCQ, if the cockfighting is being held outside the registered cockpit,
Clear violation, dapat hulihin. Anom ka mga inugbulang nga manok, bet money kag iban pa nga ebidensya ang nakuha sa apat. Ginpaandaman ni Balero sa mga hepe nga tutukan ang illegal gambling kag hindi magduha-duha nga kakson sa pwesto kun mapasawan nga madakpan ang mga nagapatigayon sa illegal nga sugal. Padayon man ang operasyon kontra illegal nga droga matapos sa Muntikan nga nagapadayon ang transaksyon sa mga durugisa sa probinsya. Yan ang negosyo na hindi mapigilan eh. No? Especially yung mga tao naka-quarantine, walang gagawin. So pag nakabili, nasa bahay lang, naglalaro ng games, maghapon. Nagapanawagan man inisang kooperasyon sang publiko sa pag-report sa mga imbulbado sa illegal nga transaksyon. Upon kay Reynald Castillo, Adrian Prietos, 1 Western Visayas. Nakapauli na sa ilatag sa mga pamilya ang 36 ka mga repatriated overseas Filipino workers sa probinsya sa Aklan kahapon. Hindi matapos na kompleto sa mga ini ang 14-day quarantine sa isa ka quarantine facility sa Banwa, sang Kalibo kag nagnegatibo man sa RT-PCR test. Sila ang kabayan sang unang batch ng mga OFWs na nag-abot sa probinsya sang Abril 29. Sa karon isa na lang ka OFW repatriate ang nagapabilin sa quarantine facility sang probinsya matapos nagpositibo sa COVID-19. Arestado ang 40 anyo sa construction worker nga si Ronald Kibuyen kagabi sa isla sang Boracay matapos nag-post sa iya FB account nga nagatanyag sang 100 milyones pesos sa sinuman ang makapatay kay Presidente Duterte. Kahapon sang aga sa makabaton ang kapulisan sa madamo nga report na tuhoy sa post ni Kibuyen kag madamo ang nag-share kag nag-repost. Kagabi sa tingob nga persa sang Criminal Investigation and Detection Group 6 Regional Anti-Crime Unit kag Malaypin pinatigayon nga makita kag madakpan si Kibuyen nga kasuhan sang inciting to sedition. Kapon isa man ka public school teacher ang gindakop sa Zambales matapos nag-post sa Twitter nga nagatanyag sang 50 milyones pesos nga reward sa makapatay sa presidente. Nagpangayo sang pasensya ang maestro pero dayon ang kaso batok sa iya. Inang sitwasyon ni Julito Padrugani Jr. sang Kamiri, San Enrique, Iloilo matapos nga nakabunggo sa truck sa barangay Tambunak. Pila sa nagkalalain nga bahin sang iyang lawas ang naagom ni Padrugani. Kagilayon na gindala sa ospital. Ginapasuni nga nalang-alang ang biktima sa ginamaniho nga motorsiklo tungod wala sang warning device sa ginakayo nga dalan. Dakop ang mag-utod sa border checkpoint sa Fabrika Hamtik-Antique matapos nga tuyo magpalusot sang 4 na karton sang sigarilyo. Ginkilala ang mag-utod kanday Aljon kag J. Safrana sang Tikod La Paz, Iloilo City. Sa impormasyon sang Hamtik Police, sakay ang duha sa delivery van kag sang ginchekyar nakita ang 4 na karton sang sigarilyo nga wala sang mapresenta nga dokumento. Magapangatubang sang kaso nga disobedience to person in authority ang mag-utod subong man bayulasyon sa ginapatuman nga border restrictions. Ginkilala na sang Rua City PNP ang duha nga nag-sparring sa viral video nga ini nga Sandero 3rd John Listidio 20 anyos sang Sibagwan Rua City, Leonard Brian Torrenueva 19 anyos sang Poblasyon Norte Visan Capiz. Luwas sa duha ginapangita ang kapin 80 ka mga individual nga yara sa video agod maimbestigahan ang kamaturan nga ginpustahan bang nasambit nga sumbaganay sang duha ka lalaki. Handa ang kasuhan sa otoridad ang mga nakasala, kalakip na ang nagtanaw kag nagpusta kung maestablisar sa ila investigasyon. Operasyon sa Bacolod Respiratory Outpatient Center ginaduso nga palawigon. Pila ka mga volunteer doctors matapos na ang pagserbisyo sa katapusan sang bulan. Inibalita nga itong gintutuka. Matapos naging operational sang Abril 13, tubtob sa Mayo 29 na lang ang 11 ka mga volunteer doctor nga nagaserbe sa Bacolod Respiratory Outpatient Center. Ginahingyo nga kung dani maglawig pang operasyon sang Bro Center matapos nang idako ang bulig sini sa mga pumuluyo. Ang mga tao na makuha nyo na yung comment ng tao nga kwaon nyo na kay libre na para naspigado. Damo ang pangatag nila ng mga bulong, mga mulablaw. Ara sa 20 ka pasyente ang nagapakonsulta diritag sa kadlaw. Humaling las 9 sang aga tubtob alas 12 ng ugto. Kaya kita kamo sa sitwasyon sa City Health no. So tanan to nga gaubo sipon diri nila ginapakadto. Ti kung wala nang Bro Center ti madungan man sa iba nga pasyente to nga wala gaubo, wala ga sipon. Ginalauman nga sa transition sa modified GCQ sa syudad, mas madamo pa ang magpakonsulta diri. Madiyahan ang bayanihan to heal as one act nga makapataya sang bisan casual
casual doctors. Wala pa karon sa desisyon ng syudad kung bala ipadayon ang Bros Center. Upod kay Reynald Castillo, Adrian Prietos, 1 Western Visayas. Local stranding nga taga-Uton, Iloilo, nakalusot kag nakaupod sa second batch nga nakapauli ng mga overseas Filipino workers halin sa Metro Manila sang Sabado. Hindi kumpirma ni Uton Public Employment Service Officer Mariette Tumapang. Sa pagtsekyar naman sang LGU, ginpresenta sang local stranding ang mga dokumento nga nagapakita ang nakasunod ini sa protocol kag nagnegatibo sa RT-PCR test. Gilayon naman gin-pull out sa hotel ang nasambit nga local strandee kag yara na subong sa Uton Central Elementary School nga nagaserbe quarantine facility sang Banwa. Local government sang San Joaquin planong ay lakip sa official seal sang Banwa ang Carabao nga nangin simbolo sang kultura kag tradisyon sang Banwa. Hindi gitutukan ni Daryl Marie Sarmiento. Antes magtaliwan sa Domingo, madugay man nga ginsagod sang pamilya Facto sang Barangay Montinola, San Joaquin, Iloilo ang Carabao nga ginakabig iconic symbol sang Banwa. Si Tadlang ang nakilala sa pasungay o ng local bullfighting sang Banwa sa diin 17 ka beses sini nagdaog kag wala na kaagi perde. Napabilib sini ang mga tumalanaw tubtub sa nauntat ang festival duha na katuig ang nagligad. Apang magluwas sa pasungay ang 35 katuig nga si Tadlang ang nangindakuman nga bulig sa obrahanay sa uma. Sa diin nangin kabulig ini sang tag-iya sa pagpaeskwela sa iya mga kabataan. Si Tadlang nangin kilala sa amin simbolo ng tradisyon kag kultura sa bayan namin sa San Joaquin, Iloilo. Bilang pagpasalamat, ginhatagan ni isang pamilya sang nagakaangay nga paglubong. Plano man sang San Joaquin LGU nga pasidunggan si Tadlang paagi sa paglakip sang imahe sini sa official seal sang Banwa. Sa official seal sa San Joaquin may ara dira ulo sang Carabao. So amon pag-amendahon ang amo nga ordinansa kag ang ina nga itsura sang Carabao iga-replicate ang itsura ni Tadlang. Kag iga-define ina nga ang ina nga Carabao nga ang ara sa official seal amo ina si Tadlang nga nagasimbolo no sang pagtingob sa San Joaquin. Upod kay Hans Tisierto, Daryl Marie Sarmiento, 1 Western Visayas. Para sa COVID update sa riyon, duwa ang nagdugang base sa latest data sa DOH-6. Ang duwa ang Lunsay OFW repatriates, isang taga Bago City, kag isang taga Valladolid, Negros Occidental. Sa karon may 99 na confirmed COVID-19 cases sa Western Visayas. May 42 ka recoveries kag 10 deaths. Mga kapuso, mahimo ninyo nga malantaw ang ining episode kag iban pa nga mabalita lokal sa GMA Regional TV official website sa www.gmaregionaltv.com. Mahimo man ninyo mabisita ang official YouTube channel nga GMA Regional TV kag i-click ang subscribe button para mangin updated sa mga mainit nga mga balita sa rehiyon. Mga kapuso, mag-isa kita. Kakibaluon ang mga balita tungod local news matters. Madamong salamat mga kapuso. Subong man ang yara sa luwas ng pungsod niya nagtutok sa mga dalagko kag nagapanguna nga balita sa rehiyon. Ako si Adrian Prieto. Sa ngalan sang bugos nga puwersa sang 1 Western Visayas, ako si Caitlin Revilla. Kag ako naman si Attorney Cedfrey Cabaluna. Nagahatag importansya sa mga balita lokal. Mga puso, we are Western Visayas. And we are 1 GMA Regional TV 1 Western Visayas. Buong puso para sa Pilipino.